Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna ng mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Action Reports Afternoon Edition. Upods ato mga action reporters kag karon ang inyong alagad. Aksyon Radio. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Tres minutos nakaligas attack ng alas 4 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Bacolod City, Negros Occidental, Luzon, Visayas, Mindanao. Isa ka maulanon nga hapon sa inyong tanan. Nagabundak sa mga ang ulan sa syudad sa Bacolod. Downtown area sa syudad ang mga daladon. Grabing pagabundak sang ulan halong-halong lang. Sa ato sa mga motorista, sa ato sa mga ka-aksyon. Nga nagabiyahe kag pati na mga nagasakay sa salakyan. Ang galakat sa nga tiyempo lakat sa nga panahon dugadagway aton man pulo pasiplatan. Yari kita sa Pizza 26. Katapusan nga Sabado sa bulan sang Disyembre. Katapusan man nga Sabado sa nga tuig 2020. Inyo ka-aksyon na Marlon Hervaya. Sa mga adlaw ang tuman kabalantayan. Angod ang mga otoridad sa pungsod Pilipinas, kapulisan kag militar. Yara sa high alert. Bangod sa ika-52 nga founding anniversary. Anibersaryo sang Communist Party of the Philippines kon na CPP. December 26. Ang mga security forces nagpabakod pa sang ila sa pagka-vigilante sa posible atake o kung anuman nga aktibidad. Nahimuon sa nga New People's Army akon NPA nga mo ang armed wing sa nga CPP. Ang ginabantayan sa mga otoridad among atake sa nga mga NPA militants. Ilabi na sa military kag pulis nga amo ang masaming target. Kag permi nagakatabo antes akon mismo sa anibersaryo sa nga CPP. Di sa balita nasyonal ho sa headlines sa nga DZRH News. Bayara sang ginapatihan kampo sang NPA. Ginreport nga ginbombahan sang militar may 3 ka mga nagkalabatay. Din inang lugar maka-aksyon. Headline ina sang DZRH News TV. Sa ato sa monitor sa bonggid nga mga tinihon ho. Ang isa pa ka tralopang doon dari bangod sa mga tuig. Wala sa kanuman nga ceasefire o kunway sa kanuman nga untat lupok ang gobyerno sa NPA.
ang pila ka mga supporters, grupo o ang posible nga magapatigayon man sa mga protesta. Labi na sa area sang Mindanao, Northern Mindanao, Northeastern, kag Central Mindanao. Amo ni mga lugar maka-aksyon nga ginasiling. Lugar nga ang militant factions sa nga grupo ang tuman kaaktibo. Ang seguridad sa iban nga lugar ang mas ginpapag-on pa sa pila ka bahin sang Luzon kag diri sa Visayas nga may aktibo man nga grupo. Ang ginahimo subong sang pulis kag military forces amo ang pagpabakod sang pagpatrolya, ang pag-set up sang mga checkpoints. Kung inyo maduduban si Presidente Rodrigo Duterte, nagasiling sa nga nagligad nga Disyembre 7 mag-aksyon nga wala sang matabo nga ceasefire ang gobyerno kag NPA tubtob matapos ang termino sa tuig 2022. Kung may aragid man sang hitabo mag-aksyon angot sa anibersaryo sang CPP subong adlaw, kabay pang wala lang sang ultimo kag makanunoy nga sibilyan ang madalahig. Una sa balita, una sa aksyon. Kung mayaragid man sang atake o kung binailuhan ay sang lupok, kung tading bala nga mag-igo lang sa matudtod nga target ag hindi sa mga wala sang kalabot-labot nga mga tinuga. Ang pinakamaayo pagid kung tani kung wakay nagid sang gamuig nga matabo nga imbis binantayanay, magbinantayanay kag magpinatyanay. Agpungkuanay na lang sa lamisa, sa bangko para hambalan kung paano maresolbar ang problema. Kag mauntat na ang ilinaway sang gobyerno ka mga rebelde nga naglawig na sang masobra 5 kadekada. 52 na mo. Ika-52 subong nga founding anniversary. Love Not War. Amo ni subong panawagan sang kanaman. Una sa balita, una sa aksyon. Inyo ka-aksyon na Marlon Hideoya. Kagkaroon sa aton Pangulong dinala. Nanong nga mga balita nga dapat naton pagtutukan, talatapan sang Comelec Bacolod may opisina sa maabot nga Disyembre 28 kag 29 para sa nagkapadayon nga voters registration. May duha pa baya ka opisina mga talatapan sa gobyerno naton sa December 28, that's sa Monday, kag December 29. Hindi pwede nga maggaligoy-ligoy mga empleyado naton sa gobyerno. Magluwas lamang nga sa mga nag-file sa temprano pa vacation leave. Pero may December 28 kag December 29 pa na opisina ang gobyerno. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Samtang preparasyon para ang bag-o nga tuig sa Ulugon. Ang palupok sang firecrackers pwede ba na? Mga negosyante sa Bacolod, kamusta? Ang lupok sang firecrackers, triangulo, 5-star, kamera, kag inang kwitis. Amaning pinalamang ka mga nasaksihan. Nagin palupok sa selebrasyon, nasaksihan, nabatian. Gin palupok sa selebrasyon sang Paskwa kahapon. O sa tong 24 sang tuwang gab-ibla. Pero ang lupok mga ka-aksyon, laka-laka pa sa lato-lato sang mais. Pinang nihot lamang, dawagin mabatsagan. Samta na ginapit ang pizza 31 sang subong nga bulan. Naman ng bispera sang bagong tuig ang mga tao sa Bacolod, kag Negros Occidental. Nagapulupan ilag anay. Bangod base kon mangumpra bakal sang palupok pati fireworks. Kag pag-abot sang pizza 30 kon 31 man. Hinali bila magmando si Presidente Rodrigo Duterte nga wala sang dapat nga magpalupok. Bugto ginang urango sang pato mga bani. Hoy ginang pako sa mga negosyante. Pati ang mga nakabakal na sang mas temprano. Nagaligad nga adlaw sa weekly public address sa Presidente ligad nga Lunes. Klaro kag tinaw pa sa mineral water ang mga tinaga nga pinangbuyan sa nga Presidente.
Nagsiling siya nga lubos nga iya ginapabatukan ang pagpalupok sang firecrackers bangod sa isyu angot sa kalidad kag safety sang siling nga mga produkto nga ara sa mga merkado. Ang ginatumo diri sa presidente amo ang mga firecracker manufacturers nga wala nagabutan sang insakto nga labels kag warnings sa ila produkto. Ang siling ni Digaw mag-aksyon delikado. Ang mga palupok nga wala sang labels kag warnings ang yagin muno diri mag-aksyon ining mga banned firecrackers ang mga ginadubilian nga super lolo kag goodbye Philippines. Una sa balita, una sa aksyon. Na may tani mayara goodbye COVID-19. Ang goodbye Philippines ka aladlokan ng gadaan sa ngalan niya kag kung lumupok ini nga sa isang firecracker mga kaaksyon. Gatay og manang lugar mos ni. Pero diri sa Bacolod kag Negros Occidental kun way man lang sa opisyal nga mando ang nga ato sa ni Pangulo, sigurado damo ni ang magpalupok bangod damo na sa mga nagabaligya. Damo naman sa mga nagbakal. Isa sa mga lugar nga temprano pa. Nagaplastar sang baligya dara sa area sang reclamation galing Dutay. Ang lugar man diri sa Pilipinas katemprano pa nagmando nga waay sang palupok. Wala sang makapalupok sa December 31. Among Metro Manila mga kaaksyon. Bangod ang ila sa rin mismo local chief executives, ang ila sa rin mga mayors, Metro Manila mayors, nagsugtaray ito nga dapat dumilian ang anuman nga sahi sang firecrackers. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Samtang sa balita naman nasyonal, ang sitwasyon sang tiyempo ang lakat sang panahon, ang Pag-asa may duha ka mga LPA nga ginabantayan ginamonitor. Low pressure area ang LPA nga magadalas sang baskog nga ulan sa rehiyon sang Bicol kag Siampa ka mga lugar. Di sa aton di ba siya mo na ning LPA ni? Ang isa ka LPA mag-aksyon, wag gidya magpaulihi. Daw karabaw nga mag-ulamang lanakagwa akong binuyan storilhaw. Sumulod na siya sa Philippine Area of Responsibility. Alas 8 kay na sa aga. Una nga ginpuntariyan niya ang sidlangan, bagat ng sidlangan sang syudad sang Zamboanga. Ang isa pa ka LPA nag-develop naman sa sidlangan sang Visayas. Ti amon ni gunan na ba sa Gantaguro. Alas 8 man kay na sa aga. Ang tinarget na rin mga kaaksyon, among sidlangan sang Giyan, Eastern Samar. Pero siling sang Pag-asa, medyo hipuson kagabuot ining mga LPAs ni. Malayo ang posibilidad nga mga tropical depression sa masunod nga 12 ka oras. Ang tropical depression, isa lamang na siya sa mga kategorya sang bagyo. Apang ini mga LPAs mag-aksyon magadalas ang kasarangan nga kung kaysa may mabunok nga pag-ulan. Subong nga Sabado sa mga lugar sang Bicol Region, Eastern Visayas, Aklan, Antique, Capiz, Iloilo, Romblon, Palawan, kalagit ng Kalamayan, Agon, Kalamian, ang Cuyo kag Cagayan, Silo Islands. Dito na sa Palawan, pati man ang Zamboanga Peninsula kag Sulu Archipelago. Sa 5 ka adlaw nga nabilin sa tuig 2020, daw nagapanghawid pa mga bagyuhaw, nagatika-tika kag nagali-li pasla, pero kung silang aton pangamuyon, hindi nila magratsada kag magpahimunong na lang, basi mamati man sila sa ulihi, kag hindi na maglaslas o kung magpakitang gilas sa aton nasyon. Una sa balita, una sa aksyon. Samtang Senador Manny Pacquiao ay sako ng pagpa-interview na kag sako ng pagwa sa ngalan niya sa social media, television kag radyo. May mga plano na Pacquiao para sa kinasiling kaayuhan sa mga tao sa Pilipinas. Amat-amat yan naging pahibalo sa publiko.
Ang number 1 gid ang pagbulig niya kuno sa mga pigado. Pagbulig niya sa mga manguma. Ginaplanuhan niya na. Pero sa pamangkot ko narugid balang plano sa senador sa tuwing 2022 how? Baga papili bala siya papili senador. May termino para man si si Manny. O kon base sumaka sa papili bilang vice presidente o kon presidente. Damo sang nagasiling maka-aksyon nga isa ini sa maayong atikang ni Pacman. Mas maayo kuno kon magpabatsyag na nga daan sang mas temprano agod babalaan sang sa kun ang matudtuod nga pulso sang mga tao. Kon kwartang paghahambalan, way ka problema kay Pacman. Kon prinsipyo, okay man. Kon alam, medyo dulodihado. Una sa balita, una sa aksyon. Pero damo, nagasiling ko dong mas mayor na lang ganing medyo hindi tanto kaalam mo. Butang opisyal sa gobyerno. Kaya kung alam-alam kang sobrahan kaalam, lalayo man ang mga gagwa sa mga gagwa tinaga sa yasadeng nga baba. Kung kaisa hindi naman maintindihan sa ultimo nga mga tao. Ginasiling mga maka-aksyon nga ini ang si Manny Pacquiao, medyo pulo prangka nga sa isang tao, bisan pa kung kaisa ginasuyaan sang pangontra. Araw magiging sa nga balita sa nasyonal, sobra 300 ka mga overseas Filipinos nakapauli na sa Pilipinas antes magpaskwa, suro sa DFA. Ang insakto nga kanabuon, 364 ka mga evacuated Filipino overseas. Amo ni sila mga medical workers halin sa Korea, Malaysia, China, kag Tokyo, Japan. As of December 22, ang DFA record nagapakita nga naka-evacuate na sa 13,320 ka mga overseas Filipinos a week before Christmas. Foreign Affairs Department nagsugod sa COVID-19 repatriations sadtong Pebrero. Kag magapadayon ining repatriation efforts sa mga Filipinos nga apektado sa ang pandemic worldwide. Aksyon Radio. Las 5:08 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Amayan to nga to sa ring mga pangulong didalan, ang mga balita nga dapat nato sa di pagkatutukan sa saring maulanon nga tiyempo, maulanon nga panahon dari sa syudad sa Bacolod. Outside Bacolod, sa mga banwa kag syudad sa Negros Occidental, mga ka-aksyon naton da pwede ka mo makapadala dari sang mensahe. Kabalo ka mo maka-aksyon kung nabala kamusta ang tiyempo ninyo da. Ya waswas man ang ulan da. Dari sa Bacolod sa nasalinta na waswas ang ulan. Bundak ang ulan. Aber hibadaon ta observation report sa patrol. Kung nagasigi pang pagbukbo sa ulan with Action Jan. Action Jan, observation report please come in. Basta mo sining panyempo Action Mark kadabanan sa mga negosyante nagapangalot kini isang upol labi na nagabaligya dira sa palupok sa may reclamation area sa likod sumpok John Paul II Tower kay Tia Luzon kay kakita sa mga customer at talaga magapadulong dira sa lugar magud man sa malain nga tiyempo karon nga hapon aksyon ni pagululan-ulan sinilis lang kung ina nagsugod mga ka-aksyon pero pilang bubulubas kog abi subunggid nga mga tinion man sini samtang kita parayon nga naga-report diri sa sulod sang Bacolod mga ka-aksyon mabatsagan ang pagbunok sang ulan perting bubo sang ulan labi na didto kay nasa may sur nga bahin sang sulod sang Bacolod kaya ang patrolin kita sa area sa barangay Punta Taytay nagbabalik kita diri naman mismo sa may downtown area mga ka-aksyon. Ano kita naton diri bisan pa sa area sang Araneta, particularmente na sa may downtown area, sa may Plaza Publica, kag diri sa may Plaza Mart mga ka-aksyon. Diri bala ang pradahan o kontemporaryo nga pradahan sa mga pasaheng nga jeepney nga may ruta Mandalagan Libertad, kag Banago Libertad, diri ato makita ang pagginutok sa mga pasaheng nga jeepney, kawan pagulat sa pila ka mga pasahero agud lamang makasakay sa mga pasaheng nga salakyan mga ka-aksyon papahuli sila tagsa ka malugar. Pasalamat kita kay karon nga adlaw di tanto mo sila kadamo mga motorista o kung abi mga salakyan nga makita naton sa dalanon mga ka-aksyon nga nagabiyahe siniman nga hapon. Pero kung na isa-isay kagilalagway sa tuntanan mga ka-aksyon
ang pinakulang sitwasyon sa palibot ng syudad. Ang patuloy din kita sa may area sa Araneta, Barangay Pagtataytay, Barangay Sumaga. Dahil ato makita ang mga kaaksyon nga matamat na gidman na gabi na leka. Ang ato mga kaaksyon, kikan mahimo sila tagsa ka mapagbakasyon. Particularly sa gabahin sa syudad sa probinsya sa Negros Occidental. Kaya mismo sa area sa Araneta from Abuanan, paduro mga kaaksyon diri sa area sa Panokoy. Balik sa mga pribado kag di pasay nga jeepney tuman kanamo sa mga pasahero nga sakay sa mga di pasay nga jeepney kag mga di pasay nga masalakyan mga kaaksyon halin sa luwas ng Metro Bacolod. Dili ato makitaan na matamat ang man nga nagadamo masalakyan sa palibot sang syudad kag dito sa sungabayan niya sang syudad sang Bacolod may eksperyensya ang mabulubugat nga sitwasyon ko dalagan sa trapiko ang aton pagamalan. Pero sa ginusoy sang patrol balintri sa may magsaysay Araneta paduro mga kaaksyon sa may Lizares Araneta approaching diri sa may Nice Araneta karon nga po nagkabig lamang diri light to moderate ang traffic situation. Pasalamat kita kay tinagagana sa gyapon ng mga traffic lights sa palibot sang syudad. Inaagod nga bisan pa nagabubo ang ulan at sa gihapon nagapabiyo ng sistema kon trapiko ang aton pagahambalan. Wala man sa problema mga kaaksyon ng traffic situation diri pa sa palibot sang plaza publika bisan pa nga diri nahamtang ang nagabaligya sa mga prutas sa Gonzaga, diri man nahamtang ang nagabaligya sa mga gamit kon ready to wear RTW kung ginatawag nila nga Divisoria sa area sang Dalan Gatoslao, Rizal, kag San Juan mga kaaksyon. Ang atong expectation basta mo sa sitwasyon diri sa plaza, mabubugat na traffic ang may eksperyensan. Pero at least nga po, diri damang sa Dalan Rizal sa gihapon, na muli ginsangan sa Rizal Gatoslao, kung saliin kalaman ng mga dipasay nga jeepney, nagapapanaog sa mga pasero, kag nagakuha man of course sa mga pasero, papaulisin tagsa kay mga lugar mga kaaksyon, dragi lamang ang medyo nagapinunsok ang mga salakyan. Pero normal inang sitwasyon dira, ilabi na sa karon may Divisoria nga napamtang sa tubang sang San Sebastian Cathedral. Ang dalan lakson mga kaaksyon diri nato makitaan nga bisan pa may mga ginapamtang na kumayarabi sang asphalt overlay kag may piladra ka mga tamburo nga may tabunan pero gibutala man buo at isulay ni nakatugas ang pagbubaha sa palibot sang syudad sang Bacolod karon nga hapon bisan pa ang sitwasyon kung dalagan sang trapiko ang paghambalan diri sa lakson na malin mga kaaksyon sa Burgos Lakson dire-diretso diri sa tubang sa provincial capital Lagun Como Kajutay sa masalakyan nga nagalambiyong silingapon like to moderate lamang ang sitwasyon kung trapiko ang aton paghambalan. Initato ka problema mga kaaksyon kung traffic ang aton paghambalan sa palibot sang syudad kay man karon nga adlaw Kajutay paglamang sa masalakyan nga makita naton sa dalanon bisan pa diri sa Burgos Circumferential Road nga siniman nga hapon makabig diri nga light to moderate ang traffic situation. At karon ni baluon ang pinakang sitwasyon sa pinaka mga beach resort diri man mismo sa may Barangay Punta Taytay, syudad sang Bacolod karon ginhimo katikang sa atong mga kapulisan nagdamit tinar nga ginasunod sa tanan dira nga mga resorts bisan pa sa mga nagakadto dira ang tanan nga mga health protocol nga ginapatuman sa lokal nga panguruhan sang syudad sang Bacolod. Mga kaaksyon sa gihapon aton panumdom preparar sa proteksyon sa kagalingon na nagabuo sa gihapon ang madamol nga ulan sa palibot sang syudad sang Bacolod. Kung ikaw nagadalit mas maayo ko ano papauli na sa matag sa kapulian bawag gawin nato mapaktan unpredictable mga kaaksyon ng kondisyon o kung ang dalagan sang panahon diri man sa may palibot sang syudad. Mawag lamang nagulaw-law na aksyon mar pero balik naman nagbuo naman ang ulan sa may syudad sang Bacolod. Ang unang pinakasitwasyon diri sa atong ginikampanan sa gyapon live report gikan sa patrol ang sitwasyon sa palibot sang Bacolod kag ang sitwasyon kung dalagan sa trapiko ang aton paghambalan. Sa totalan mga kaaksyon basta mo silang panyampo na may gid higop sang mainit nga kape pero kung kape ang aton paghambalan rekta sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz. Una sa patuloy sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Salamat Aksyon John, 5:15 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Yari na ang pinakabago kaga pinaka-epektibo nga herbal supplement. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man.
Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng Okay, sa pag-acknowledge sa mga nagabaritor sa atong sining live stream sa sining maulanon nga tiyempo. Unahon ta sa atong sining Watch Party, Watch Party. Si Sir Ariel Rolipa sa Barangay Tangob, salamat gid. Classmate naton Roslyn Cordero Ginagin, gabaritor. Si Pinky Habanag Legaspina, araman si Action Eric. Gabaritor mas kayo ko. Pares kami ngalan, pares kami pilido. Si Silent Marlon Henovaya, gabaritor. Dengan yung lugar ni Silent Marlon Henovaya, gabaritor sa Sadia Matalion. Sa ato sa ring mga mensahe. Bea Jonathan, good afternoon Action Marlon. Si Kapuding Bia. Kenneth Valencia, good afternoon Action Idol. Marlon, monitor lang ko. Merry Christmas. Si Guillermo Calarito, Sir Marlon, Merry Christmas. Arama si Athea Kim B. E. Riban, good afternoon Action Marlon, monitor always, God bless. Alex Fuentes. Alex Fuentes, Merry Christmas. I'm listening, Hambalya. I'm listening, I'm watching. Elizabeth Malakagamala, good afternoon Action Mar, happy weekend, rainy Saturday. Please greet advance happy birthday tomorrow to my sister-in-law, Teresita Malaka. Stay safe, God bless, and more power. ARB, number 1 at 51. Dory Hison, clap. Okay. Jane S. Always, sir. Good afternoon, Action Marlon. Herovaya present from Singapore. Keep safe all. Raman si John Villarosa, I'm watching from Morsha. Si Mark Hel Hison Mirambel, Action Marlon, mayong hapon. Maulanon nga tiyempo, Merry Christmas sa pamilya sang Action Radio. Melvin Peñafiel, good PM Action Marl. Suzette Alunan, good afternoon Sir Marlon, Merry Christmas. JR Mainit Region, good PM Action Marl. Anthony Jones Havilio Siblano, good afternoon Action Marlon. Monitor from Barangay Inayawan, Kabayan. Si Bongbong Escalona, mayong hapon Action Radio, patamyaw lang ko di kapamati, gid sa Purok Maidaswagon, Barangay Alhis, more power. Bebot, Gido Batos Batusan. Good afternoon, Action Marlon, na mati gid kami dari sa Libertad. Salamat gid. Jonah Ferrer Bilonyo, good PM, please help sa may Barangay Bata. Gabaha na di, wala gid aksyon ang barangay o sa Barangay Bata na. Gabaha na to ko, gabaha. Ambal ni John Villarosa, great kay Ira Kagamiza Villarosa sa Morsya. Si Andrew Juanites, Andrew Juanitis, good afternoon. Johnson Pinta Lutayco. Good afternoon. Araman si Bobby Munoz, Bundak, Ulan, Talisay, Portiman ng Ulan. Chris Vilma Trias, good afternoon, Action Marlon, watching live, Morsya, great ko lang. Zero Tesoro Arsenio Trias, family, Merry Christmas and Happy New Year, God bless. Dennis Richard Tibor Roma, good PM Action Marlon, monitor here sa San Enrique, God bless. Chris Vilma Trias, Merry Christmas, Amalia. Elsa Espanyola, good PM dari sa La Castillana, gaguom lang, damol ang galom. Ray John Tan Villalon, good PM Action Marlon, watching from Barangay Purisima Manapla, pakigrit lang. Kaya Dennis Richard Tibor Roma, Anthony Jones, Avilio, Siblano, kag sa Energy Fans Club, Hamal ni Raytan Villalon. Jocelyn Limon Dispoho, good afternoon, Action Marlon. Sheila Lagos, good afternoon. Robert Roma, watching from Isabela. Jerry Azero Jr., Action Mar, good PM monitor lang, Merry Christmas, salamat. Okay. Pinky Zaldivar, Merry Christmas. Good afternoon, Action Marlon. Guillermo Clarito, Sir Marlon, excuse, mangkot ko lang kung ano in sa SAP sa piyak na ano ni ang SAP sa piyak na station. Invite ko nila. May SAP mas lao. Ano nang SAP nila man? Ang unang SAP arila sa Action Radio Bacolod. Manunod nila sila guro sa Action kaya gusto mo nila mag number 1. May resulta niya number 1 Action. Villafuerte Limited, good afternoon, Action Marlon, from Nonoy Villafuerte, London. Salamat sa message sa Guillermo Clarito.
Way ko idea kung may SAP panapiak na station, Sir Guillermo. Basta SAP lang diri sa Aksyon Radio Bacolod. No? Noemi Portudo. Good afternoon, Sir Marlon. Monitor lang kami from Mansilingan. Mayara iban nga radio station, di kabaton sa resulta mo. Bot ko nanong ilasan yung nalinan, gid. Sherilyn Oro Javier, Gupie, monitor lang kami. Salamat, kid. Balikan ta naman iban dugay-dugay. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ding tumawag sa Barangay Health Response Team o BHERT. Huwag kalimutan ang mga natutunan dahil ito ang ating sandata para maging handa sa new normal. Una sa aksyon! Karamo na sa mga aksidente maka-aksyon o kon hitabo. Hining pag-lock sa sulod sang puloy-an sa kabataan, bagod man sa rason sang ginikanan nga tiway sang manugbantay, tibilin sulod sang balay ang bata i-lock nilang
portahan para nga di makagwa nila sa ding bata. Ini hindi giniya nami nga gawi mo sang ginikanan. Kaya nga kadamo na sa mga aksidente mag-action nga ambot kon gakatabuan nga butang balas di malas gid. Ang pagkasunog sa balay balang nga tabuan man nga ara sulod sang puloyan ang ginbilin ang bata. Ngaman kay kahapon para adlaw sang Pasko wagid. Dito sa may Banwasang Tubod, Lanao del Norte, may duwak bata tong edad sang bata te siguro mag-utod ni 3 kag 4 ka tuig. Sus ginbilin sa ginikanan sa sulod sang balay ti ginlak ang portahan. Ti justa kay nasunog ang balay. Ti way gid baka luwas ang duwa ka bata di mag-action patay gini. Ang ginikanan mag-aksyon sa investigasyon ni Major Salman Saad, ang spokesperson sang Lanao del Norte Police Office. Naglakat ang ginikanan niya sa Uma sadtong kapon las 8 ang takna dito sa barangay Tagi Giron. Tinalo krimalas no? Alas 11:30 ang takna sa udto mag-action. Nakita nga nagadaba-daba ang puloyan nga mo tong ginbilinan sa duha ka kabataan mag-action. Nagtingwa man ang mga tao kuno nga mabuligan. Pero grabing pagdaba-daba sang kalayo kay mantim balay nila human man lang sa kanatawag light materials. Ambal sang pulis mag-aksyon, kita makuno sa mag-asawa ang kalayo samtang ara sila sa ila sa ding umah. Pagkakita sang kalayo, dumalagan sila puli sa ila sa ding balay. Pagpuli nila sus, dito nakitaan nilang duwa ka kabataan Ang duwa ka kabataan nagso Oliver, gaksanay pa ni sulod sang puluyan purti no? Sa Dirty Kitchen area. Kinibisigahan pa sa mga otoridad o darong ginaliran sa kalayo. Ang balay way sang elektrisidad, no? Way elektrisidad, way power sang kuryente. Siguro bangod sa kapigaduhon bla. So way na ni ang gulong faulty electrical wiring way na ni. No? Sa masami tigagamit kingki, di ba? King ginagamit o konsulo. Base ko nagpasiga bla sang kingki to ang duha ka kabataan ho. Pero may duha sila ka mga ang kapulisan may duha ka mga persona. Nagin usisa na amaning duha ka tawo nakit-an sa mga pumuluyo. Na nakit-an sa pabuloy amoning una ko nga kita sa pagdabadawa sang kalayo. Pero wagi sila nagtinguha yang luwason tong kabataan sa sulod. Bali nagpawala lang sila. Base kung way bagid man tuod ka ideya ining duha ka tawo ni. Nga may bata gali sa sulod. Kaya maning pinaka-leksyon diri mag-action sa ginikanan mas maayo nga kung maglakat ka. Bukod na lang inyo sa nga bata. Hindi gid pag-ibilin sulod sang puloyan. Diri sa Negros Occidental, damo na mga senaryo o isalinte ka mo ni mo. Di ba na natabo? Naging lakti, di sila makagwa Masubo ngayon nga Paskwa sa pamilya mag-action. 2 akong 3 kag 4 ka tuig ang edad sang bata. Makin mo yan. La 5:30 Action Radio Philippine Standard Time. Ibalaon tabing report sa Bacolod City Hall with Action Art ay hupon. Kaya may importante nga pahibalo ang COMELEC, ang Commission on Election Bacolod. Nasa maabot nga Biyernes kag by Martes, bukas sila, pwede ka mo sige hapon makaparestro sang inyo sa nga ngalan agod makaboto sa 2022. Pero
kalabanan guro nga mga tao ni sako niya sa paglagaw sa ila sa balay sa ila sa nga pamilya, balay sa ila sa kilala December 28 kag 29. Porte ang Comelec ti haras gobyerno eh. May opisina sa December 28 kag December 29. Ang mga government offices naton sa Kapitolyo gani may ara pa opisina sa Lunes kag sa Martes. Prong kalabanan mga ka-aksyon dra ti nag-file siguro sa ila sa ding vacation leave. Ang luwas lamang sa may ara sa nga dapat tapuson kag dapat aring luhon ni mga pilirmahan lamang opisyal atos gobyerno. May importante nga pilirmahan. Hindi gid pwede nga bayaan nila ila sa ding taratapan. Antes sa maka-aksyon sa mga antos bla sang ila sa ding ginabatyag sa ila sa ding atay resulta ina laban-laban sang damong toxins sa inyo sa ding lawas. Ang sabat sila SDTX 500 problema sa Radio Philippine Standard Time, ibalon na detalye sa nga balita sa Bacolod City Hall sa NGC. Aksyon Radio City Hall Report. With Action Art, tayo po Action Art. Mayong hapon, please kabin. May nga po nakson Marlon na klaro karon sang taga-pamuno sang Comelec diriya sa sunod sa Bacolod nga si Attorney Katrina Trinio Canya nga sa mga gusto magparehistro sining petsa 28 kag 29 sa bulan sang Disyembre o next week, Monday and Tuesday, may opisina pa sila gyapon Action Marlon para mag-akomodar sa gusto iyang parehistro. No, kay amon na lang na ang last day sang ila sining registration in the month of December kay mabalik sila opisina by January na, January 4. No? Di siling ni Attorney Kanya, so those nga interesado sa patigayon sa pagparehistro, ginakuan na ganing encourage yang mas namin pagit kon makapaagi sila sa online application. Kay mas makapost kag at least may araw na sa schedule of appointment na mo na lang nang tumano nila magkadto magluwas pangati kung bitbit na nila tanan nga may requirements, at least dasig kag hindi ka na magpila Action na Marlon. Kay sa observation ni Attorney Kanya, may aragid man na subong nga gamit sa sining online application, pero daw hindi pagidya pariyo balasang iban nga daw para sang kining online na bibag-o ni siya, pero hindi pagidamo ang mga users ni. Daw may iban pagidya gina-remind naman, kaya ng iban Action Marlon, kung di pa schedule ka, halimbawa buwas ading adlaw amo ni oras ang ginhatag sa imong appointment, may iban niya nga day following day pa nagkakadto. Siling ni Attorney Kanya nagka-forfeit ina ang inyo sini schedule of appointments. The reason nga pila ka gid amo nang matabo. Kag siling niya pa nga kinanglan may ara na sa kompleto nga mga dokumento, mga IDs nga gina-require para nga hindi na matrasar ang inyo sining pagparehistro. Importante siling niya, hindi pagkarimtan sa Bacolod nun, abo ang pagdala sa face mask at face shield o kung pagsunod gid sa ginatawag na health protocol, especially ang social distancing. Nariya ang tagpamuno sa Comelec diri sa syudad sa Bacolod nga si Attorney Katrina Kanya. So, by next week, for next week, 2 days lang, 28 and 29 lang. At ang registration at the same time, 8 o'clock in the morning to 3 o'clock in the afternoon sa gihapon. Okay. Pero sa January of 2021, saan ba ma-start ang office, ma'am? January 4, ma-started ka. January 4, and then ma-start ko yung gihapon ang registration natin. Okay. Na-continue. Na-continue. Ma'am, sa mga taga-Bacolod, once again, yung gusto magkanto sa inyong office, ano ang mga requirements kaya dapat nila yung ma'am?
Okay, so sa maparehistro, no, may kita gina-require nga ID. Dapat ang ID nakabutang dara ang address, mag-iisa lang ang star. And then also for those applicants na 18 to 19 years old, it's required sa photocopy and the original copy of the birth certificate. Ang mga action, Marlon, no, ang kabahin lamang sa palayag ni Atty. Kaniyang tagpamuno diri sa COMELEC Bacolod. So, expect sila by the month of January, mas magadamo na gid ang Bacolod doon nga magparehistro, especially hindi na pagulaton nga mag-abot pa ang malapit nga deadline antes magkinutok dira sa COMELEC. Balita gikan sa Bacolod City Hall, ang ka-aksyon nyo, aksyon nagtayhupon una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Life Extension Vitamin D3, stay healthy, live better pagi sa Life Extension. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawak. Balikan ta nga to sa mga nagabaritor sa live stream. Villaforte, okay, nabasa ko na kayo na. Noemi Portudo, good afternoon na sa Marlon, monitor lang kami from Barangay Masilingan. Araman si Sherilyn Oro Javier. Good PM, monitor lang kami. Macharlita Daquiado, Shirley, afternoon, Mar. Okay. Si Otil King, watching from North Africa. Wow. Algiers. Aksa Marlon, Merry Christmas lang da sa tanan. Nga listeners, mola binigid sa taga Mansilingan, salamat sa North Africa si Otil King. Wow. Yvonne Boyser, good afternoon, Axon Marlon, Dan Sharing. Musta raya Otil King ang kaso sa COVID-19 sa North Africa? Mamaya abanda. Si Yvonne Boyser, salamat. Manjo B. Arnejo, mayong hapon, Axon Marlon, salamat kid. Si Ako Maldita, good noon, Axon Marlon, and also to all listener of Action Radio. Araman si Tiray, Itiniyasi an Halbuena, na isa mo Halbuena. Okay. Mayong hapon, aksuma, monitor lang kami di sa Doña Juliana, Purok Hardin. Mayong hapon lang sa pamilya Halbuena, Kagakanyete. Family, salamat, Merry Christmas. Araman si Imbong Dio Campo. Good PM, aksumarlon, monitor lang kami di sa Maaw, Damol Ulandi, o Bago City niya. Damol man ulan. Idilaos, good PM, aksumarlon. Kayakson Art, monitor kami. Ni Nana Isabel, dari sa Cane Town, Victorias, Merry Christmas sa inyo tanan. Okay, salamat kid be, sa piyak be. Elizabeth, malakagamala, ara, monitor sa ato sa Riga, Watch Party. Thank you. Pamati ang lamon ginasandigan Tingog sang probinsya Kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala Paglaom kag kasanat Tinuig nga nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang ayaw sa pagduhaw sang biton Mga balita nga dala inspirasyon Aksyon
Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadampingan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong tag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sa bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sansan anong kaintangan. Responsable at ang balita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Ilang bagyo man ang dumaan, tayo-tayo magtutulungan. Katuwang ang MBC stations, DZRH Radio, DZRH News Television, Action Radio, Love Radio, Yes the Best, Easy Rock, Radio Natin at DZRH News FM. Sa lahat ng nais tumulong sa ating mga kababayan na naapektuhan ng mga nagdaang bagyo, ang MBC, kasama ang lahat ng radio stations, TV at digital platforms nito sa iba't ibang panig ng bansa ay naglunsad ng MBC Operation Tulong Bayanihan ng Bayan. Sama-sama nating tulungan ang mga kababayan nating lubhang nasalanta at kasalukuyang nangangailangan. Maaari po ninyong ipadala ang inyong cash donations sa aming MBC DZRH Operation Tulong Metro Bank account 640-7-640-0-2-990-7.
Ang malilikom na mga cash donations ay aming gagamitin para sa relief operations. Buong bayan man ang naapektuhan, buong bayan naman ang magtutulungan sa MBC Operation Tulong Bayanihan ng Bayan. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin ang MBC Operation Tulong Official FB page. Maraming salamat po. Aksyon! Sa Saringabahin, balikan ta nga sa Saringa Patrol, detalye sa natibon nga balita with Action John Diaz. Action John, sa balik nga report please kabin. Takson man na andan sang Pinoy nga basagan yung mga okasyon na kahiligan gid kag interest gid ang pagpadulong sa pila ka mga beach resort agod nga magulo enjoy abi dito na mag-get together dito magkinitanay kag dito even magasalo-salo action mars sa ginpreparaman nga mga handa no sa naglain-lain nga mga okasyon. Sini nga hapon ang patrol antes pa man magbulok ang ulan nagpadulong kita sa pila ka mga beach resorts diri mismo sa area sa barangay Punta Taytay diri man sa may sunod sang Bacolod na ibaluan nga Tempilada Kabilog ang nagbukas na ng mga beach resort Action Mar labi na sa gin-downgrade sa Modified General Community Quarantine o MGCQ ang quarantine status sa sulad sa Bacolod sa atong Desyembre 1. Kaya according to the Police Lieutenant Gilbert Batiles, ang officer in charge ng Police Station number 9, dapat 50% gid lamang ang capacity nga mahimo nila makomodar Action Mar. Rason kung nga at kada duha ka oras nagalambiyo nga ang mga kapulisan man mismo sa naglain-laing mga beach resorts lamang ma-check nila nga hindi dira overcrowded o kunabi wala dapat nakasulod ang tanan sa ginatawag nga social distancing Action Mar. Sini nga po pag-check naton dito sa area according to kay Batiles nga hindi pagitanto mo sina kadamo ang nagakadto galing basta kanimo okasyon kain lamang sa karon nga adlaw December 26 isa ka adlaw matapos ang adlaw sang Pasko iya drigin payag nga madamo-damo gid man ang nagpagdulong sa mga beach resorts o galing manageable kag controllable ang sitwasyon sa naglain-lain nga mga lugar. Sunod diri kay Batiles, aware naman ang tanan nga mga resorts owner kag ang tagdumalahan sa mga beach resorts dira sa barangay Punta Taytay sang dapat nila himuon agon nga hindi sila maglapas sa anuman nga mga pagsunundan kag hindi na maliwata ato natabo tilarikdan nga mabinulan kung sa diin sila temporaryo agin pasadaan matapos kay nagbayular sa pila ka mga health protocols sa ginapatuman sang gobyerno bisan pa sa sunod lang sa Bacolod o kung bugos nga Pilipinas Action Mar. Dugang pagidiri ni Batiles, iyaman ginalauman nga ang mga bisita nga nagapadulong dira sa beach resorts ang mangin responsable man sa ilang nga mga panggawi labi na ang pagsunod sa pila ka mga health protocols nga ginapatuman sang Syudad Action Mar. So far, allow sila 50% pa ang bilang pwedeng mag-accommodate. Subong sir, kamusta ila sa cooperation? So far, makita ko man daw sa ako din nagalibot, mga pagalibot na good step dyan. So, mga itutulog niya agad nila, mga 11 o'clock, at mga 3 o'clock galibot na pada. Kung nasihan natin, yung share sa building, tapos
na gid man na sa sir ang action man ang si Police Lieutenant Gabriel Batiles ang station commander sa police station number 9. Sunod rin sa iya nga subong nga mga tanion iladra nga masamigid ginapatambayan o kung nabi ginapatinaran sa mga pulis lalabot sa mobile patrol abi ginagalibot kay wala sang o kung other than sa mga beach resorts nga ara dira sa barangay Punta Taytay ginabantayan man nila ang mga kalanaan kay kabalo naman kita nga bukas lang dira ang mga restaurants mismo sa may barangay Punta Taytay pero ang luyang naman diri masiguro sa police station number 9 nga dapat nagasulod gyud sa protocol bisan panano nga establishmento dira man mismo sa area sa barangay Punta Taytay Action Mar. Sa piyak na bahin ang area sa police station number 7 ang nakadakop sa isa naman diri ka lalaki aging kilala kay Romy Olvido 54 anyo sila matapos nga magtuhan nga may bitbit ini nga armas lutang sa area mismo Action Mar sa 4th Road Hermelinda Homes barangay Mansilingan sunod sa Bacolod. Ini nadakpan amo ni singa Rom Olvido kag nakuha gikan sa posisyon kag control ing isa ka homemade 12 gauge firearm o kung mas kilala sa tawag nga solpaka kag may ari pa tatlo ka mga bala nga wala naglupok sa mga mismong armas lutang Action Mar. Karon ining si Olvido ang preso sa custodial facility sang police station number 7 kag natala na ini pa sa kansang kaso nga paglapas sa rehi ganun dumili sa pag upot sa illegal nga armas sa idalom sa Republic Act 10591 o kung mas kilala sa Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act Action Marlon. Sa Nasarina, ining serbido ang karoon nagapabilin preso sa custodial facility sang police station number 7 para sa nagkakaigo nga disposisyon. Sa tutanan mga ka-aksyon tandaan ang COVID-19 nga balatian natin sa Gyapon ginakabalakan na pabakuro ng resistensya magtumar sa matag-ad ng tanan sang sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz una sa patrol sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Salamat aksyon na dyan na alas 5:52 sa isa ka barangay maka-aksyon mayara sang 12 ka empleyado gin kakasa serbisyo matapos maaktuhan nga nagpatigayon sang Christmas party bangod lang sa Christmas party nadulaan sa niya sang trabaho 12 ka empleyado sa barangay ho. Kaya na sulit-suliton sa nga ato sa gobyerno nga hindi pwedeng Christmas party. Pwede kung magpamilyak mo. Sunod lang sa inyo sa balay, ining isa lang ka mo black ployan. Pwede na, pero mag-Christmas party, sa mga talatapan sa gobyerno, ginadubilian ang halos kalabanan Subong sa nasiling tara mga ka-aksyon, nagpatigayon sa ika-52 nga founding anniversary ang Communist Party of the Philippines kon CPP dito mga ka-aksyon sa bahin sang Maguindanao sa Sultan Kudarat may kampo sa NPA ito ang na-overrun sang mga soldado ang report na kasiling may ara sang kapinpulo ka mga ginapatihan rebelde nagkalabatay nagpatigayon sang air ka ground assaults ang mga militar sa Banwa sang Palimbang Sultan Kudarat kapon adlaw sa Pasko mismo man monitor sang militar nga mayara sang kapin 200 ka mga NPA New People's Army Guerrillas ang nagatilipon sa barangay Namat Masla malapit sa Mount Lumuton sa Palimbang kag nagapreparar para sa aktibidad nila kung tani sa mga adlaw ika-52 nga anniversary tinamutikan sila sa militar. Ang 8 ka mga rebelde sige na nakilala kag ang 2 ka patay pati nakita nila sa unhan man ipulo ta na mga nagkalamatay mga ka-aksyon ho. Iway daan sa ceasefire. Kabay pangaway na kutani sa madugangan nga man nagkalamatay bla. Kaya mati palarihos pa rin naton sila nga mga Filipino mo. Ining mga katapo sang rebelde. 555 Action Radio Philippine Standard Time. Iban nga balita, way tamalabutan tutok karon sa aksyon na firing line na. Last 7, Tob-Tob, Las 9 with Action Brian Burden.
Kag ibati ay kita karon sa Action Night Patrol. Kita anay karon mga Night Patrol. No, alas 9:30 tubto alas 11. Kag sa Pizza 30 kita man naman Night Patrol. Pizza 31 coverage. Special coverage sa DY Easy Action Radio Bacolod sa New Year's Eve. Di ulaton tagid maka-action nga magtupa ang 12:01. Mayara sang special nga coverage sang Action Radio Bacolod para madulong namon sa inyo ang matutuod nga senaryo sa nga Bacolod nga nagasaulog sang o kung magasaulog sang bag-ong tuig. May countdown kita. Last 10 seconds pag 11:50 correct. Pag 11:50 maka-action maka-countdown kita. Pag sugalan nato sang New Year sa 12:01 January 1, 2021. Tutok lang ka mo diri sa Action Radio Bacolod. Special coverage sa December 31. Alas 5:56. Oy, may nagapalagas pa. Sa ato sa mga naga-monitoro. Aktalis sila na yan. Jocelyn Kalamaan mayong hapon Action Mar. Erwin D. Gonzalez. Good evening Action Marlon. Monitor lang kami sa Maaw. Evelyn D. Pomoseno mayong hapon. Watching from Lower Bicutan, Taguig City. Sa ato sa nga WhatsApp party. Oy, ara si Manang ta Jupit Surungon. Dara sa may bahinsang Barangay Tangob. Musta na si Toto Jofran Surungon. Gawan ito man dara sa may Barangay Tangob. Merry Christmas na sinyo. Las 5:57 Action Reports After Edition. Magabalik na naman buwas. Nagasunod na Action Balita Evening Edition with Action Dale Salazar. Sa lawat karon Action ay Patrol Bati ay kita alas 9:30 tubto alas 11 sang gabi. Ako naman, Action na Marlon Herboya. Una sa balita oras sa Action sa Bacolod. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Issue. Serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod. Action Radio. Action